Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, 1:33.
Mayong hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati kag syempre welcome naman sa iton pagpangalagad sa sininga hapon sa paletuntunan This is My Life. Inyo kubos nga lagad si Tita Wilma ang iton man pagpangamusta sa inyo iya karon nga adlaw. Kamusta man ang panahon dira sa inyo bala masanaaw nga iton kalangitan o kung mag-uum-guom o kung matawhay ang aton kahaponanon sa siniyang ation. Okay lang na kay sigurado tapos naman panyaga kay tilaw na 35 na mo ang iban dira tapos nagid panyaga ang iba naman ginapaghimos pang ilagin panyagahan di ba ano sudan tada anong utan tada nga ginsaluhan ha okay lang relax lang kato kamodera sa kutob sang malabutan sa aton sinipagpangalagad karon nga hapon nga nagaupod sa aton sa ilang mga radyo 684 kilohertz kita upod man sa inyo kubos nga lagad kag sa mga nagaupod man sa aton sa FB Live pagi sa aton sa Facebook page Action Radio Bacolod ang aton man pag pangayos ang katahuran sa inyo maayong hapon. Kag syempre para naman sa amon sini website ara pwede ka mo dira magka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph para man sa mga natipon nga mga balita diri sa Dakbanwas ng Bacolod probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga riyon kag syempre sa bugos nga Pilipinas kag dalagko nga mga balita sa palibot sang aton kalibutan ba palibot sang aton kalibutan gitaway ba okay lang na sa Tita Wilma na okay kag siya sa ato naman mga kauturan din nga mahilig iya sa YouTube pwede kita maka-updanay via YouTube no. Search nyo man ang Action Radio Bacolod. Hay, anhon ta na abi kiti. Nagaligad kag nagalibot ang aton orasan. Kag hindi ginaton mapunggan ang pagligad sa mga inadlaw. 30 na lang kaadlaw ang nabilin. Pasko na. 30 days more to go. Christmas Day na. And 37 days before 2021, January 1, New Year na. Sa gihapon, ano man na ang ara, ang ihatag sa aton sang mahal nga Dios. Hatag ya sa aton nga blessing, hatag ya sa aton nga mga pagtilaw nga sa gihapon, kita iya mabakod kay ti ano gani kita. Manugbato sa tanan nga mga pagtilaw nga nagaabot sa atong sinikabuhi. Gani, relax lang kamo. Tub-tub masarangan ta. Go lang. Padayon. Padayon kaya. Padayon man pasaway sang iban dira naton nga mga kauturan na hanungod sa mga ginapasunod sa aton nga mga protocols ay mga anak wala pa matapos ang aton iaaway sa pandemic ining COVID-19. Sige na bala. Sunod lang kita. Kung hindi gid man importante gid kaayo abi magpahimunong anak kita para nga ano gani himuos bala ang tanan. Hindi tanay mangin kampante. Amat-amat kay manasiling nila nga slowly but surely sang sa nagadali kita nga ang aton padulungan sa ulihi kita man gihapon ang magaantos. Sige na. Okay, Tita Wilma sa sininga hapon. Anong aton malingaw na naman sa mga palangga naton nga mga tagpalamati. Aton man pila ka updates, aton man mahatag sa inyo nga weather update. Kay kun aga bisan masanag ang aton kalibutan gul pilang gatupang ulang kakibot ka lang mo no. Amo na gid na iya mabatyagan ta na ang kabugnaw sang dupoy-dupoy sang hangin nga aton mabatyagan. Sorry gid. Mga sulat man nga aton pagkabasahon mensahe nga ginpadala sa aton sa ni Messenger nga patawag siya kay Trisha hibaluon naton ina karon na tungod sa iya bala ex
natong si ex-boyfriend. Pagkatapos gi-expectar, pagkatapos nagproblema, pero kinahanglan inday, maka-move on ikaw. Ay kaunda na kaun sang sulat sang mensahe ni Inday Tricia via messenger aton man pagabasahon para sa inyo mga palamatinan. Sa inyo naman mga greetings kag comments, mga maayo nga suwestyon para sa aton tagpadala sang ila sini problema sa mga nag-share sang ilang mga inagihan sa kabuhi ara ang aton sa new text hotline. Ha? Pwede ninyo dira text kag masend sa aton text hotline 0938-225-5017. Sa liwat 0938-225-5017. Kag bisan sa iton Facebook Live, pwede man kamo dira mga palangga na iton nga mga tagpalamati nga nagaupod sa iton sa Facebook Live sa kutob sa iton labutan, pwede kamo dira magka-comment man no? Pwede kamo dira makapadala man sa inyo sa mga greetings inyo palangga nga ari diri sa siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental na Tita Wilma do na naman natugnawan man. Okay lang na siya. Go sa gihapon. Pwede ka mo dira makapadala sa inyo mga greetings sa inyo mga palangga nga nagaupod man sa aton nga ato sila sa malayo nga lugar, ato sila sa iban nga pungsod, ato sila sa pila ka bahin sang pungsod Pilipinas. Pwede ninyo sila matamyaw kay ti ara kita naka-live online via Facebook. Okay. Alauna 40, Tito Wilma, ang aton mantag sa ka-horoscope sa mga nagahulat sa ila zodiac sign tag sa kahapon. Bantayan ina para karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 25, tuig 2020. Kag sa gamay man naton nga update, daligid lang sa COVID-19. Paamo ka na. Ang bagong nga kaso sa COVID-19, just 6 kabag-o nga kaso na kag nagdugang may total na subong ang atong sa ni Dakbanwas ng Bacolod nga 5,294. Again, 5,694 ang kaso sa Dakbanwas ng Bacolod. Kag sa probinsya sang Negros Occidental ang nagdugang 18. No, labaw-labaw lang sa Bacolod, no. Nagdugang 18, may kabugusan na nga 5,649. Kag sa bugos naman nga Pilipinas, may ara na kita nga record sang coronavirus nga nagalabot sa 421,722 against 421,772. Kag sa bilog naman nga kalibutan, ara, mas sobra na 60 milyones, no? Ang record sa bugos ng kalibutan, 60,99,775. Inaang atong sa ni-update sa COVID-19. Okay. Kag sa pila man naton ka mga updates nga mahatag sa inyo, hindi kay kaina, no? Kag aton man nakitaan ang ano ni Tito Wilma, ang Happy Red Wednesday gali, no, para sa tanan. Kung ano man ina dugay-dugay, pero aton anay update sa dalagan sa aton sa ni panahon. Sa aton sa ni dalagan sa panahon, kag ang tatlo ka weather system, mabatyagan naton karon iya nga adlaw, na tatlo ka weather system. Ang hambal sang pag-asa, apektado sang tail end sang frontal system, ang eastern section sang Visayas, amiha naman sa Luzon, easterlies naman sa iban pangabayan sang Visayas kag Mindanao. Tungod sa tail end sang frontal system, ang Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao Region kag Caraga nagabatsyag iya karon nga adlaw sang lapta-laptaman nga mga pag-ulan kag pagpanaguom. Okay. May paggulugalom, tubtumagalumon man nga kalangitan nga maeksperiensyahan sa bahin sang Palawan, nabilin nga bahin sang Visayas
kag nabilin man nga bahin sang Mindanao, ina tungod naman sa easterlies kag localized thunderstorms. Samtang isolated naman nga pag-ulan no, ang gina-eksperyensya sang iban pagid nga nabilin nga bahin sang Luzon, ina tungod man sa amihan. Nabatak ang gale warning sa madamo nga baybayon sang pungsod, partikular na sa Ilocos Sur, Ilocos Norte, sa may Batanes, Cagayan, Aurora, Isabela, sa Northern Luzon, Camarines Norte, Northern Coast sang Camarines Sur, Northern kag Eastern coast sang Catanduanes. Ara man na ilaman na batsyagandera sa may Rapu-Rapu Island, sa Eastern Coast sang Eastern Coast Eastern Coast ng Sorsogon, Northern kag Eastern Coast sang Northern Samar, and the Eastern Coast sang Eastern Samar. Okay. Kag sa nasiling na naton diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, lakip na ang Dakbanwas sang Bacolod. May pagulugalom kita nga ma-eksperyensyahan, lapta-lapta man nga pagpanalithik, pagtupa sang ulan, pagpanaguob, ina tungod man sang isang easterlies kag tail end sang frontal system. Ang temperatura nga ato na batyagan, amo na siling naton nga matugnaw ang aton sa 31 degrees Celsius. Kag ang pagbutlak naman ni Haring Adlaw kaina sang aga, alas 5:38 sang aga pa na karon timprano pa siya nga magatunod. So timprano pa nga magadulom ang aton palibot. Alas 5:19 pa lang niya madulom ng aton palibot kay matunod na si Haring Adlaw. Okay, sa dugang pagineton sining update, ang muno to ni tawe balang Red Wednesday, indikiti November 25, ginahanduraw na iyang Red Wednesday. So, nagduag pula ang madamo nga mga parokya karon nga adlaw. Actually, ina iya yearly na nga gina-celebrate ang Red Wednesday. Kag karon nga tuig, ina ginahalad para sa mga kauturan naton nga may mga balatian na sa aton mga frontliner. Sa aton mga frontliner sa diin amo sini silang nagapakig-away sa pandemic ining COVID-19. Kag initiative ini sang Aid to the Church Philippines o kon ACN ining Red Wednesday nga ini. So ang matabo diri na makaangkon sang dululungan nga misa sa tanan nga mga parishes, sa tanan nga mga parokya sa bugos nga pungsod, karon iya sa kasisidmon. Impunto alas 6 sang gabi. Ang tanan nga simbahan Katolika dungan nga magapatigayon sang misa. Pero, makita naton ang mga puni or dekorasyon sa mga simbahan na duag pula. Kag may mga parokya man nga ginpangabay, may mga parokyaman nga nagapangabay nga sa mga magasimba bala. Although nga kabalo kita limitado man ang capacity nga pwede sa sulod sang simbahan ti sa inyo tag sa parokya kabalo man ka muna. Kay kon kada Domingo nagasimba kamo every Wednesday, every Friday nga gina-observe gid ang mga protocols, di ba? Gina-observe gid ina kun may ara na kamuya backtrack. O, lain man nga lane ang agyan ninyo. Kung malista ka mo, kaya wala pa ka mo backtrack, may ara man ka mo alagyan para madasig. Tapos agi ka mo sa thermal scanner, pagkatapos alcohol, ang patinapang inyo tiil dira. Agi pa ka mo iya nga sa sterilized mat. Nga para nga pagsulod ninyo sa sulod ng simbahan, safe na safe man ka mo. Kag indi gad pagkalimtan ang face mask, kag ang face shield. Diba? Nan. Kag ginapangabay man nga kung magsimba ka mo karon alas 6 dira sa inyo mga simbahan, kung pwede suksok ka mo something red or pula na para sa selebrasyon nga Red Wednesday. Tita Wilma? Okay, dugang pagid neton sini nga update ay si Cardinal
at si Cardinal Designate bala Jose Advincula na si Cardinal Designate Jose Advincula ang hindi siya makatambong personal sa pagtinipon-tipon sa mga cardinal dito sa Vatican kay tani inahiwato na sa maabot nga Domingo. Tinga hindi siya makatambong ina tungod sa ginapatuman sa karon nga travel restrictions bangod sa pag-angkon sang pandemic tungod sining coronavirus disease nga ini. Tisuno man sa Vatican News, Sunday Cardinal Designate Cornelius Sim sang Apostolic Vicar of Brunei kag Cardinal Designate Jose Advincula sang Capiz, sila hindi iya makatambong sa gathering sa mga cardinals, kundi magapartisipar na lamang sila sa pagtipon virtually na gamit ang digital platform. Actually, amo naman ginahimo subong, no? Kalabanan, ma-meeting sila gabi, bisan anong oras ma-meeting sila, pagi na lang sa online, di ba? Virtual meeting, virtual conference. Tidugay-dugay bisan Christmas party or reunion, pagi na lang online. Oo, para anay makalikaw sa katalagman tungod sining coronavirus, di ba? Anyway, suno sa Holy See Press Office Director nga si Matteo Bruni, ang iban pagin nga miyembro sang College of Cardinal nga hindi makatambong sa pagtipon, magaupod sila via live stream. Na alauna 50 na Tita Wilma, inaaton sinanadulong man nga mga updates para sa inyo, mga palangga naton nga mga tagpalamati sa karon nga hapon. Relax lang kamo sa pagbalik ni Tita Wilma ang pagbasa naton sang mensahe sa aton sa Messenger na hanungod sa ginpadala sang isa man naton kapalangga nga mga tagpalamati pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Hello, Santo Daref Belag, kamusta lang kamo? Mayong hapon sa inyo sa liwat, ha? Sir Alex Montes, sa mayong hapon Tita Wilma upod sa liwat sa Maduguon. Ara ka naman, maduguon nga programa mo sa adlaw sang Miyerkules. Salamat gid sa imo. Sir Alex, Will Van Española Tikala. Hi Tita Wilma, watching from Saudi Arabia. God bless. Okay, good morning sa imo dara, kaghalong man. Gino Sister, good afternoon to web monitoring always. Keep safe and God bless us. Hello to Energy Fans Club. Thanks Tita We. Love you. Inday Joyce Pulgar, mayong hapon dira sa inyo Inday sa mga duwa ka chikiting naton Inday. Tuto, mayong hapon lang dira sa inyo. Kagkay tuto hands. Good PM to Wilma. Si Wilmer Cabarles ang Isabela gawashing ko subong ba kag tamiya ko liog sa kon hinablos Clarissa Mitch kag sa iyamanong si Mark Clarence. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon Ma'am Wilma, monitor your program, stay safe always, take care, God bless us all. Salamat man sa imo ma'am. Aga pamatigid kami, greet ko lang Nelson Silaya, happy listening gid from Barangay Sumag, God bless. Aloha Malik. Salamat gid kag mayong hapon dira sa inyo. Good PM action. Tito We, gihapon monitor kami always diri sa Silan Homes. Yes, Tito We. Ready na di amon red dress para magsimba. Sige, keep safe and God bless you always. Virgie Alpinda, salamat gid sa inyo. Good PM to We, watching live from Barangay Hibuan, Tapas Capiz. Inday Lani Heromiano, salamat gid, maayong hapon lang dira sa inyo. Salamat kag salamat gid, buara sila, no? Kag salamat man kay
Inday Chin Officer, yes, kay JVL Untayaw, kamusta mayong hapon sa imo? Kay Joy Yusoya, mayong hapon man sa imo. Kay Rian Montesa, kay Wilvan Espanyola Tikala, mayong hapon. Kay Inday Jean Ignacio, hi and hello. Angel Pinso Perales Placido, kay Lawrence Hinese, salamat gid. Hi Tita We, good afternoon. Mayong hapon man sa imo Edmar Kilitar. Kay Rudita Trinidad Cruzit, Tonton Jimenez P, mayong hapon. Kay Lilibeth Ninia, Boca Antonio Baronio. But may thank you again and good afternoon sa imo pamilya. Prinsesa ng buhay ko. Ay kanami sa iya sining Facebook account name. Prinsesa ng buhay mo, good afternoon. Kay Aldrin Ibarle, salamat man. Okay, balikan talaga na ko ng dugang naton nga mga greetings. Relax lang ka mo. Ay, pag si Angel Ping ho, dali lang gid ha. Angel Ping Superales Placido. Monitor lang kami din ni Lola Trising sa Soprano. Okay, balikan ko lang na karon. Aha, relax lang ka mo dara. Ilang bagyo man nagdumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask.
Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Basa sa siningation. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang aton sender karon nga hapon via messenger, nagapatawag ini siya kay Tricia. Kag ang mensahe ni Tricia sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, nagsulat ako sa imo kay kinahanglan ko ang mapautwasan sang akon balatyagon kay wala gid ako sang may masugilanon. Tita Wilma, tawgalang ako kay Tricia. Ari lang ko di sa palibot Sang 2013, may nakilala ko ta sa FB. Kag permi ang amon pag-chat, kag pag-call, tubtub nga nangin kami nga duha. Nangin mag-boyfriend, girlfriend kami. Pero never pa kami nga nagkitaay sa personal. Sang nag-eskwela na ako, kinahanglan ko nga mag-focus tungod kon makakas ako sa scholarship, madula pa na ako sa school. Pagkaligad sang tuig, gusto na niya nga magkanto diri para makita ako. Pero hindi pwede, Tita Wilma, tungod nag-eskwela pa ako. Hambal man sang akon mama, nga untatan ko na ang pagpakig-communicate sa iya, tungod pareho kami nga duha, nga mga hoben pa, kag naga-eskwela. Ginhimo ko tanan nga paagi, Tita Wilma, para mauntat ang
connection namon. Tungod, mas ginpili ko ang studies ko. Ginhimo ko ang tanan, pero hindi siya maguntad. Siya ang nagapabatyag sa akon sang tuod kid nga meaning sang love, luwas sa pamilya ko, tungod wala gid niya ako ginuntatan sa pihak sang pagsakit ko sang iya balatyagon. Kabalo ka, Tita Wilma, hindi ako guwapa. Hindi man ako maalam kid. Pero siya, guwapo, maalam kag talented pa. Damo siya nabalaan, kag luwas dira, very close siya kay God. Until 2017, balaan ko nga ginapangita niya ang account ko. Pero ginabaliwala ko lang, kay gusto ko nga matapos niya ang iya pag-eskwela. Tungod gusto niya nga magpari. Balaan ko nga mas deserve niya ang babayi nga ulo anggid sa iya ang stand sa life, kag hindi ako ina, tita. Bisan ginuntat ko ang communication sa iya, ginapangita ko paghihapon siya. Ginapamensar ko kun bala para gid kami sa isa kag isa. Nagabot man ang tion kung san o nga handa na kami nga duha. Sa last communication namon sang 2017, Tita Wilma, hambal niya, padayunon gid niya ang iya handom, kag hindi na siya magpangasawa o kung magpangita sang iban. Pero gin-block niya ako, kag nag-deactivate na siya. Wala man ko gihapon nag-untat tungod nag-promise ako sa self ko nga pangitaon ko siya, kag kaayuhon ko ang anuman nga naguba sa tunga namon nga duha. Ginapray ko gid always, tita, nga kabay hindi siya pagkapuyon, hindi siya matak-an, kag hindi siya mag-surrender, kag magbuhi. Para sa akon, siya ang husto nga tao sa sala nga panahon. But no choice, tita, siya gid ang love ko. Para sa akon, siya ang akon mangin partner sa ulihi. Pero October 2020, ginpangita ko siya liwat, kag may nakita ko nga picture niya sa isa ka FB page. Dito nabutang nga nag-eskwela gihapon siya. So ginpangita ko siya, tungod gusto ko mahibalaan kung okay siya, kung happy kag healthy siya, ilabi na gid subong nga may pandemic. Abi mo ta, Wilma, buot gidya si Lord. Ginpasugtan niya nga may makita ako nga ngalan niya sa isa ka website. Ginpangita ko gid hasta nga nakita ko ang iya picture nga nakabarong, sometime may upod nga babae nga naka-wedding gown. September 1, inilang nga year, ginkasal siya sa upod niya. Wala ko ginapunggan ang pagtulo sang akon mga luha tungod sa kasakit. Pero at the same time, happy ako nga happy siya. Kag nagakadapat nga maging malipayon. Kag nagakadapat nga babayi ang iya ginatubang sa altar, kag makaupod siya sa pagserbisyo kay Lord. Nagpasalamat man ako sa Diyos, Tita Wilma, ginhatagan niya sa ngalan ang lalaki nga permi ko ginapangamuyo. Kag bisan gamay lang gid nga panahon sang kabuhi ko, ginpahulam niya sa akon. Pero hindi ko gid siya malimtan, tungod siya ang true love ko.
Tita Wilma, salamat gid. Ina lang ang ma-share ko sa This Is My Life. Ako si Trisha. Okay, sa imo Trisha, sa liwat maayong hapon, kag may damo gid nga salamat. Kag kalawig-lawig, no? Lawig-lawig, makmo mga 7 years. Na after 7 years, ging kasal sa iban, hindi kay sa tuod lang, ikaw man biinday Trish ang nangita paagi mo, na? Ikaw man ang nangita paagi, siguro para sa iya, do hindi kaya seryoso, na? But anyway, sa imo inday Trisha, ang mahambalang ni Tita Wilma nga siguro, ini na ang pinakamasakit nga bahin sang love life mo. Kay nga, inabalang tipo nga ikaw ang nagporma sa iya, na daw dira mo gigin buhos ang tanan mo nga panahon, ang tanan mo nga mga plano, kung ano siya nga klase, kag para man preparasyon para sa palaabuton, ay gali kay para siya sa iban, na? Pero siguro inday Trish, husto ka man, na? Husto ikaw nga dapat mangin happy siya, kag dapat kung happy siya, mangin happy ka man para sa iya. Ha? Bisan wala ka na sa iya kalipayan sa karon. Kay ti may kaugalingon na siya, nga asawa, nagtukod na siya sang iya kaugalingon nga pamilya. Bago pa lang, September 1, June, July, August, September, October, na di ba? November, okay lang na siya. Pero subong day, na inday Trisha, buligi ang kaugalingon mo, na? Buligi ang kaugalingon mo nga makabuhi ikaw sa sinang sitwasyon. Masakit ina, naintindihan naton ina, no? Focus anay ikaw sa mga bagay-bagay nga gusto mo himuon. Ha? Focus ikaw sa mga bagay-bagay nga gusto mo himuon para nga malingaw ikaw, kay ina makabuligid sa imo. Makabulig ina sa imo para nga mas kapagid nga maghamtong or mag-grow bala bilang isa ka babayi. Kay kun lang tawin naton, kung para gid man kamuya sa isa kag isa, bisan ano pa da kalawig sa mga tinuig nga hindi kamo magkita ay, kung kamo gintag na sang kapalaran nga mangin kamo gina iya. Okay na iya, hindi na pagpilitan kaugalingon mo, kay ato na to ang mga masakit ari lang na sa imo dughan, di ba? Hindi man siya para sa imo, pero sigurado nga may ara pagid nga mas maayo or mas better pagid sang sa iya nga para sa imo. Kag kun mag-abot gid man ina siya sa kabuhi mo, kung sino man siya, Trisha, make sure ha nga hindi na masulit paliwat ang sala nga desisyon nga ginhimo mo. Pagka kung ako lang taon, hindi taman ka mabasol mo, kay mas gin-prioritize mo ang imo anay pagtuon. Gusto mo anay matapos sa imo pag-eskwela nga wala sang istorbo. Masakit lang na. Kay ti, amo na bala, magsiling gugma, gani, dumaguba ang kalibutan mo, di ba? Pero galing, amo lang ni Inday Trisha, masakit man ina sa imo para sa karon, maka-move on kagyan. Kabalo kita, hindi dali-dali ni mo siya nga malipatan, kag hindi dali-dali nga malimtan mo ang tanan, pero sa pagligad sang panahon, malampuwasan mo gid ina tanan. Madugay man, pero worth it ina para sa imo. Wala ginadalian ang pagkalimot sina. Wala ginadalian, kinanglan maka-move on ka. Kung tanaw mo lang, inawin masiling bala nga, kung sa mga pagkaon mo, namnama bala ang kanamit sa isa ka pagkaon, ang iya sabor, o ina subong niya, batyagon mo gid ang kasakit nga gintugas sina. Kag okay lang nga ihibi mo na. Kung pwede nga ihibi mo, ihibi. Kay nga ang paghibi, makabulig sa imo. Sang sa dalon mo ina sa imo dughan kag paminsaron, tama kabugat, di ba? Tama kabugat sina. Kag siling nila bala nga tananta.
Tanan ta may mabatyagan gid nga kasakit sa patagsang paghigugma nga ngini silang iban nga happy sila sa ila love life. Happy na lang na till the end. Hindi, may ups and downs man mo, di ba? May ups and downs man. Kung nga nagakatabu ina, may mga rason man ina. Kung nga, di ba la? Inday Trisha? Nga, ikaw lang ang naga or naka-eksperyensya sa ginatawag na heartbreak, ay kadamo na. O galing, lain-lain nga pamaagi, nga masakit ang tagsa neton kabalatyagon. Okay? Hindi ka magdula paglaom. Basta magsiling ka nga, hindi na ako tawi Gusto na to ako ni-experience sa gugma Timano ka, malaon ka? Hindi. Hindi kaya maglaon. Kaya nga, matahom ang kabuhi sa kalibutan kung ikaw ang may kaugalingon nga pamilya. Pamilya nga may asawa o kung may bana, kag may kabataan. Naga-eksperyensya sa mga pagtilaw, mga paghangkat sa ikasarang diri sa kalibutan. Kaya amoy na makahatag duag sa ngaton kabuhi diri. Pero tandaan naton, nga ang tanan nga ina may katuduan, kag ang tanan nga ina kinahanglan magapaninguha kita, kag magpakabakod kita. Amo na kinahanglan naton magpakabakod kita sa anuman nga mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi. Sa patag sang paghigugma, sa patag sa aton career o kung sa aton trabaho, sa aton pamilya, tagsa-tagsa sa aton naga-encounter sang nagkalain-lain nga mga pagtilaw. Nasa tagsa ka mga pagtilaw nga aton malampuasan, ano gani, palatandaan ina nga mabakod ikaw. Palatandaan nga kaya mo ang mga problema nga ginahatag sa imo sang mahal nga Dios. Basta may salig ka lang siya, tandaan mo niya, bisan ano kabugat sang problema, basta masiling ka na, Lord, do sobra-sobra, na hindi ko na giniya kaya. Kaya mo na, kay kabalo siya, nga masarangan mo, that's why nga, ginhatag niya sa imo. Girl, Trisha, hulata si Mr. Right para sa imo. Sobra pa na siya, sa imo gin kalimtan sa gin baylo ikaw, not necessarily baylo, kiti ikaw ang naghatag period mo sa inyo relasyon, na ikaw ang nag-utod sa inyo komunikasyon nga duha, pero charge to experience amo nang imo nangin kabuhi sa patagsang paghigugma, masakit pero hindi ka magpadaog dira, padayon lang. Alas 2, Justice Ace Action Radio, Philippine Standard Time. Dali lang gid may yung hapon, Tita Wilma, Aribla sa itong text hotline, no. Advice ko sa imo, day, mag-move on ka lang, day. Anhon mo kay hindi gid siya kahulat sa imo, kung tuod gid nga palangga kaniya, ginulat ka gid niya, focus ka na lang, anay. Aba, ang ending niya, bininyo, ngayo siya textmate, 20 to 35 years old. Malawi, galing niya text. Okay, todo primero. Okay, pero kapag ngayo siya textmate, si John Nigali, ta Wilma. Okay, sa gusto makig-friend kay John, aring niya cellphone number 0930-106-2722. Again, 0930-106-2722. Pero hinahinay lang dyan, ang maayo lang, ha? Okay, ang maayo lang. Hambal pa gani ni 4898, Tita Wilma sa sender, ang mahambal ko sa iya, day, wala na siya gapalangga sa imo. Just move on, damo palalaki sa palibot mo. 4898, madamo gin nga salamat sa imo. Good PM, Tita Wilma. Kamusta ka na? 0496. Okay, good si Tita Wilma, na? Mayong hapon lang dida. Kag salamat. Siling gani ni Inday Virgio. Sakto na, Tita We. Basta hindi ka mo para sa isa kag isa, hindi gid na. Dali lang, kay nadula to. Basta akong ko ng ilang mga reactions, siling sakto na, Tita We, basta hindi gani ka mo para sa isa kag isa, hindi gid na. May kilala ko sulod sa 10 years relasyon nila, nakaagi sila break, pero dugay lang
nagbalikay sila. Dayunay gid sila ya. From God. Aba, salamat gid. Siling pagani, siling pag-isa-isa. Ask God, nga tagaan niya ikaw sang partner na right person. Kaya ko gani subong, super blessed ko sa akon asawa. Kay ginpray ko gid na siya sa Cathedral Church dira sa Bacolod. Sir Armando Cabiles, renas ato na sa ibang gani nga pungsod, no? Kita mo ginpray gid nga tagaan siya ni Lord partner. Very thankful gid siya. Sir, good afternoon. Thank you, gid. May ari pag gid hambal ni Inday Lani Heromiano. Niya good PM Trisha siling niya. Dali lang gid. Hindi kamo para sa isa kag isa, kundi para siya sa iban. Amo na siya day. Ivy Mahinay, siling niya. Insakto kagid titawe, na siling ni Ivy Mahinay. Tsakto kagid tita Wilma, dapat ihibi lang tuod nimo para malimtan mo ang tanan nga nagkalatabo tungod sa love life. Salamat gid Ivy. Kay Martin aliling sa inyo, salamat gid. Balikan talang na karon ang atong sinidira man mga greetings. Pero sa ito na mga kauturan dira, na sa ito mga kauturan importante nga mga commercials. Hi and hello lang din kay Angel Ping Soperales Placido, na watching from Singapore. Angel Ping, good afternoon. Thank you, Gid. Na keep safe, stay healthy. Mayong hapon titawe kag sa tanan nga batch 78 sang Bata National High School. Halin kay Antonio Beronio. Salamat gid batchmate. Kag mayong hapon man dira kay Inday Rosie Britannico sa dira sa May the Ruins. Thank you man. May damo gid nga salamat na. Kag Alex Fuentes, ara siya gaupod man sa aton sa linya titawiga. I'm listening. Salamat gid. Thanks gid. Inday Jean Ignacio, titawe monitor lang kami din ni Lola Trising sa May Soberano Compound. Salamat gid. Mayong hapon lang gid dira iya. Dira sa May Sumag, mayong hapon lang dira kay Nanay Pert Candido, kag kay Miss Jane Candido Hildore. Salamat gid. Ara sila nagaupod man kay Tita Wilma sa sininga hapon. Kay Jason Quison Dalimuos, salamat mayong hapon. Kag kay Ivy Mahinay, salamat gid. Kay Wilvan Española Tikala, mayong hapon. Kag kay Relicardo, hindi kasambot si Tita Wilma. Mayong hapon lang Relicardo Apostro. Kag kay Bethany Iniego Labrada, salamat man. Kag kay Hani Hanggoy Tanilon. Yvonne Vuschier, hi, mayong hapon lang dira. Kag kay Jean Ignacio Dang na, no? Lawrence Sineses, kag kay Edmar Kelitar. Okay, enough lang nanay Tita Wilma. Pag may time karon balikan ko naman.
Wala pa mati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Nilaya mo, na? Pero ti pag itang ilaya mga reaction, sa ginpadala ni Inday Tricia, pero dali lang. Greet lang family Toreno, ang pisgas ang sa La Carlota ni tagapamatigid kami subong Lovejoy Toreno, no? 6626, salamat gid. Kagatamiyaw ko lang ta, Andong Mateos ang Barangay Robles, La Castillana, ga panyaga
asawa yan ni si Esmeralda Mateo. Ba, 5736, salamat kid. Padayon lang sa pagpaniyaga. Nahamot ko di gani, hindi nga nahamot ko, kundi nalipay gid ko gani. Kay siling di sang isa naton ka, palangga nga tagpalamati, siling niya, pinagtagpo, pero di tinadhana. Inday Julie, militado patrimonyo. Tituod gid man. Siling man ni Sir Armando, siling niya, good PM, Sis Will, siling niya, subong gayom si Mrs. sa akon, ha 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 ha, siling niya, tuod ginaiya pag-pray ko, hasta subong kami gidya nagupdanay, bisan damo obstacle kag challenge in my life, si Mrs. gidya ang hero sang akon mga kabataan. Wow, kanami ba? Baw kun mapadala ko lang ang life story ko, pwede ginamam kag hindi matapos mo basa mo. Baw nga mga anak mo. Anining mo pra sobre Vega, salamat gid kagaraman sa nining Malu. Sila na lining Malu madamo gid nga salamat mayong hapon sa inyo dara ni Tuto Larry. Okay, 2:30 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito naman matag sa inyo mga impormasyon sa sining hapon, Tita We, anong info nga ma-share naton sa ila. Ini ba lang natungod bala sa mga tiyanggi-tiyanggi ni mga bazar ni bala. Asang unabi, ano ni tiyanggi-tiyanggi? Ina bala mga tiyanggi-tiyanggi o kung mga bazar, tiyanggi-tiyanggi gilya. Inang gagmay-gagmay lang na mga space. Makita nyo na sa mga mall, di ba? Makita nyo na sa mga mall, ara lang sila ya sa alley na may ara man nga kundiin da mga plaza, sa Plaza B, may ara da nga mga canopy na mga tiin ay ginadugok gina sa mga tao, di bala? So, with regards ni sa mga tiyanggi kay mga bazar, may paandam dirang aton sini gobyerno, no? Sa mga operators sining mga tiyanggi kay mga bazar, nga may posibilidad nga ipasira kamo, no, sa inyo mga balaligyaan kung hindi kamo magsunod sa minimum public health standards, ilabi na sa social distancing. Kay ti inaiya paabuton gid, maekspektar gina sila nga magadagsa ang mga bumalakal sa ilang mga balaligyaan, ilabi na nga nagahilapit ang Christmas season. Kay ti bakal mga Christmas decors na, di ba, mga Christmas lights, ila sini mga pamasko, ti damo-damo sale ginadagsa gid. So ang paandam naman sa Malacanang paagi kay presidential spokesman Harry Roque nga sa tong una nga nagtawhay ang ekonomiya, ginadagsa ang mga malls. Kag may mga establishments man nga ginapasira ginapasira sa mga local government units o mga LGUs nga wala nagasunod sa minimum public health standards. Di madulaan ka muna negosyo, di ba? Para nga mangin maayo kag smooth ang inyo sinipag baligya dira sa inyo man mga nahamtangan, kinahanglan imintinar nyo gid ang social distancing o kun ang pag-control sa mga tawo bala nga magasulod o kun magabakal. Kay miara gidya kung kaisa, miara man kita yung mga kauturan nga sila mismo sa ila kaugalingon nagadistansya mo sa iban nga bumalakal, pero may ara gid yang iban nga abaw madutdut kag magpagutok bala na kay nga ati well daw sa ilaya okay lang ya mo na. So ang hambal ni gani ni Roque sila niya responsibilidad na iya sa mga LGU nga ipatuman ang health protocol sa ila sinilugar. Kay ti una nagpaandam na yang DOH ang Department of Health nga hindi tuman ang pagsuksok or paggamit naton sang face mask kag face shield para makalikaw sa COVID-19. Kon kita magsiksik man sang aton kaugalingon o kon isalot man ang aton kaugalingon sa lugar nga sa diin madamo sang tawo. Ay ho, ti kun hindi tana maghalong imbes nga nagaganhaga na ang mga kaso diri sa aton, ano na naman. Kung gulpi naman magbutyog pa ibabaw ang mga kaso sa natapikan sini nga virus, ti dako naman nga problema, hindi nagita kagwain, no? Gani, kung mahimo likawan lang ang mga kaangay nga mga lugar, na patuman
patumay naton ang physical social distancing na bisan sa ato na lang gid ka og galingon nga nagagwa na kag dumdumon gid naton ang aton ikaayong lawas. Dumdumon naton ang aton kaugalingon nga pagpauli naton ang aton pamilya mangin safe man. Kay kun hindi kita makahibalo maghalong, sinong makaluluoy? Ikaw, imo pamilya, ang mga tao sa palibot mo, kag hindi naman kita makahulag sang maayo, no? Dali na lang Disyembre, dali na lang matapos ang tuig, gani bululigan ta na lang na tanan-tanan, ha? Alas 2:34, Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang gid Tita Wilma, ha? Ang aton anay Golden Sun Finance Corporation para man Phone Plus. Aha, balikan ta lang mga greetings ta sa FB Live. Okay, sige, pang ila, hirit sang ila mga opinion, no? Hambal ganin Inday Ginisugon, dira sa may Inday Ginisugon, sa Bebs Mangustan, dira sa may Valladolid. Mayong hapon dira. Hello, Tita Wilma, maayong hapon. Yes, Tita. Yes, Tita. About Tricia, move on ka na lang. Move on ka na lang. Hindi gid ka mo. Hindi ka muguro para sa isa kag isa, tuod walang forever, mabot lang na sa tamang panahon. Hay, magsiling ba lang nga walang forever, na? Ang may iba niya, mga olds tagapati, yung may forever mo. Ang iba niya wala. Okay, ginarespeto natin ina. Good afternoon, Tito. Monitor lang kami diri sa Hinigaran. Dino Alik, salamat man. Kay Jose Mongcal Turilla, monitor lang ko. Good afternoon to Wilma. Ginatamyaw ko lang si Nani and Ring. Kapamatigid sa imo permi. Salamat, Ged. Kag nagaupod man sa itong sa sininga hapon si Inday Salvi Gatilugo. Madamo gid nga salamat. Joanne Macasera Valdez. Good afternoon, Tito Wilma. Ginatamyaw ko lang si Nanay and Ring. Gapamati gina siya sa imo. Salamat, Ged. Kag, yes, Inday, nag-greet ko na ikaw, Miss Jane Candido Heldore, kamo ni Nanay Port Kaina, na? Salamat, Gid. Kag, salamat man kay Shane. Shane, salamat. Mayong hapon lang dira sa imo, na? Kag, dali lang gito, Joanne Macasera Valdez, kag kay Ruel Poresima, salamat man. Kay Ivy Mahinay, kag kay Jason Quison Dalimuos, salamat, Ged. Salamat, Ged. Nining malo, love you too. Berio Canoy Salverio, Senior, salamat. Probilino Marquino, birthday na mga ngalan, no? Teresita Quinto, salamat man. Kay Victorino Apuhin Romanillos, kag kay
Inday Lian. O, Inday Lian, good afternoon. Salamat, Ged. Okay, enough na, Anay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus.
Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may Philippine Standard Time. Happy birthday to you. Pamo ka na bila. Happy birthday sa itong sa mga celebrators today, November 25, 2020. Sa mga nagasaulog sa ilang kadlawan karon nga adlaw, happy birthday. Ang wish lang gid ni Tita We sa inyo, good health, more years, more blessings, kag kinanglan stay safe as always as ever, di ba? Happiest celebration for this year para sa inyo. Happy birthday gali kay Inday Nori Calais, no? Inday Nori Calais magbanwa, dalaga na si Inday. Happy 16th birthday sa imo, ang unika iha ni Action Eric kag ni Action Nona. Na. Happy birthday Inday Nori Calais, kag happy birthday man kay Myra Sugaton dira sa may Uton, Iloilo. Happy birthday, Mana. Alas 2:46 na. Ito naman, horoscope. Sa mga nagasaulog. Sa aton sa ni horoscope, iya karon nga adlaw. Unang zodiac sign. Sagittarius na? Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa mga taon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, kinanglan i-let go mo ang mga kakulangan mo sa nakalikan. Kaya nga, nami na ang mabatsyagan mo subong, kag tungod sa pag-angkon mo sang maayo nga pamatsyagan, maayo nga kabuhi, nagaamat-amat man palapit sa imo. Be happy, Sagittarius. Mga maswati mo nga mga numero 4, 9, 21, 25, 23, 32, kag 45. Emerald green is your lucky color. Sa mga Capricorn, mga Capricorn naman, mga natao Disyembre 22, tugtubi Enero 19, i-enjoy mo ang sorpresa nga ihatag sa imo karon nga adlaw. Ano ay hanina Capricorn? Kinanglan padayon na lang ang imo nabatyagan nga kalipay karon nga adlaw para nga sige-sige lang na maayo ang pag-abot sang kwarta sa imo. Ba may kwarta ka nga maabot, Capricorn, pero kinanglan mag-save man ikaw. Maswerte mo nga mga numero, again, 7. 7, 52, 31, 15, 18, kag 35. Lilac violet is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, mga Aquarius, amini sila mga natao, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Abi mo bala, Aquarius, ang imo subong sulok-sulok, baw nalipay gid siya, no? Imo bala sulok-sulok, no? Nalipay gid siya tungod mga manamit nga pagkaon ang natalana nga kaunon mo karon nga adlaw. Pero halong ka lang sa mga pagkaon nga damo cholesterol. Maswerte mo nga mga numero 8, 8, 10, 34, 25, 15, kag 35. Sun yellow is your lucky color. Sa mga Pisces, ang mga Pisces naman itaw, Pebrero 19, tugtub Marso 20, focus ka, Pisces, sa imo dapat himon karon nga adlaw. Hindi pag sa pagkain ng mga nagapanggarit-garit o kung mga problema nga nagabot para hindi madayon ni mo himuon, ha? Magpaninguha ka, tubtob sa ulihi para maangkon mo ang kayuhan. Ako ang resulta sina
Siyempre, kaayuhan dito. Okay? Maswerte mo nga mga numero 9, 14, 19, 24, 32, 40, kag 48. Ruby, red is your lucky color. Kag sa mga Aries naman, ang mga Aries, sa mga natawo, Marso 21, tubtob, Abril, just 9. Sa mga Aries, ilaragway mo ang maayo mo nga nabatyagan karong adlaw. Ilaragway mo ina. Ibutang mo sa pensar mo, ibutang mo sa pensar mo, butang mo man sa balatyagon mo, kag pasugtan mo, no? Pahinugutan mo nga mangibabaw ina sa imo pagkatawo. Mga maswerte mo nga mga numero, 5, 14, 18, 23, 34, kag 40. Mango orange is your lucky color. Alas 2:50, relax lang. Balik si Tita Wilma sa dugang pa ng mga zodiac sign pagkatapos sini. Life extension. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginainganyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginainganyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect. Para sa itong horoscope, Taurus na kita, Tito Wilma. Sa mga Taurus, mga nataong Abril 20 to Mayo 20, maabot ang imo nga ginapaabot ka nga balikbayan box. Damo pagkaon ang mabulig mo sa mga naapektuhan sang pandemic. Taurian, kung may mga blessing ikaw, hindi gid ikaw magdalok. No? Maswerte mo naman nga mga numero 16, 32, 23, 13, 7, kag 45. Ice blue is your lucky color. Sa mga Gemini, ang mga Gemini, amoy na yung mga natao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Ang imo pagpangamuyo, amo ina ang makapabaskog sang imo panagupnop, sa imo nabatyagan. Makakonect ikaw sa imo mga customer, kag sa imo manegosyo. Oh. Mga maswati mo naman nga mga numero 15, 30, 33, 25, 28, 41, kag 11. Ivory white is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Hindi pag-irisgo ang kaugalingon mo, Cancer, ha? Tungod nga, hindi mo gid mapuslan inang manggad nga ina kung magmasakit ka. Mga maswati mo naman nga mga numero 8, 15, 22, 25, 30, kag
48. Jade green is your lucky color. Sa mga Leo naman, ang mga Leo, amoy ni mga natao, Hulyo 23, Tubtub Agosto 22. Leo, sunod sa imong horoscope, untatin na inang mga wala pulos nga mga istorya nga makalalaton. Buat silingon chismis, ha? Ang mga makahalalit nga dila, tandaan mo Leo, naga-attract ina sang kadimalason sa imo kabuhi. Mga maswati mo nga mga numero, 7, 14, 19, 27, 29, kag 48. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, meaning mga natawag Agosto 23, Tubtub Setyembre 23. Virgo, kinanglan mag-focus ka sa mga malipayon nga mga hitabo sang imo kabuhi. Kag magluwas man sina Virgo, increasing kuno nagadugang ang imo income, gani kung nagadugang ang imo income buot silingon mabakal mo na ang tanan mo nga gusto. Maswati mo naman nga mga numero 3, 9, 12, 15, 22 kag 30. Dollar green is your lucky color. Dali gid lang. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3, ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon kita sa pagpangamuyop din ninyo si Tito Wilma sang pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo,
sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat mga palanggan naton nga mga tagpalamati sa pagupod kay Tita Wilma sa aton man pagpangamuyo sa sininga hapon against COVID-19. Okay, padayunon ko anay. Tapuson ko anay nabilin nga zodiac sign, ha? Di na tato Tita We, Libra na kita, na? Ang mga Libra mo ini mga natao Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Kung may negosyo ikaw, magatinad ina or magauswag, di ba? Kag kinahanglan at ipanon mo ina para nga magdamo pagid ang imo mabuligan. Kung kapoy ka na Libra, kinahanglan mo man ang pagpahuway. Hindi pag-abusuhi ang lawas mo. Mga maswati mo naman nga mga numero 4, 10, 15, 21, 28, kag 35. Crimson red is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio, muni mga manataw, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Pangitaa ang distansya sa problema mo para makapahuway ikaw sa stress or siguro no kinahanglan mo magdistansya sa problema para nga makapahuway-huway ka. Maabot gid ang solusyon para sa problema, Scorpio. Maswerte mo nga mga numero 10, 15, 28, 24, 35 kag 40. Cloud white is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para iyakaroon nga adlaw. Ganiti naman sa pagpapaalam ni Tita Wilma. Sa itong pagpangalagad karon nga edisyon sa This Is My Life, Miyerkules, Nobyembre 25, tuig 2020. Ang aton anay nga ang aton sa ni Bible verse for the day. Halin sa Proverbs chapter 29 verse 11. Fools give full vent to the rage, but the wise bring calm in the end. I can't say goodbye. Salamat, kid. Updanay naman kita liwat buwas, standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,